Isa sa iconic landmark diri sa Bacolod ang Halandumon Tower. Kakini nga tower nangin controversial din scrutinize ang publiko kag it was viral sa social media. And worse, gingamit pa nga black propaganda against the previous administration, no. Kakini nga tower ginatawag nga simbolo sang korupsyon. Simbolo gin manayhan sang korupsyon ang Halandumon Tower or isa ini ka historic landmark nga dapat ipabugal sa Bacolod nun. So sa mga wala na kay balyo, no, ang Halandumon Tower gitpatindog sang tuig 2018 or 2018 para ikumemorar ang 8 katikadang nanging chartered city ang Bacolod. Ang design sa Halandumon Tower base ni sa interpretation kag konsepto ni J.T. Villamin kag gindisenyo sa architect nga si Gico C. Monte of the United Architects of the Philippines. Ang price tag sa Halandumon Tower is 4.8 million according sa Bacolod City Engineer's Office. Based on the program of works, the project kuno is not overpriced. Hindi na kuya mag-discuss ng detalye parte sa mga structural materials, steel materials, kag kung ano pa da, etc. Ay malawig lang ina nga diskusyon kag explanation. Ang point ko lang sa silingat video nga hindi binaton pag i-appreciate ang Halandumon Tower kag hangpon kagtun-an ang historical value sang sena nga tower. Kagun nga agin patindog ini, no. Kag ang main purpose ng Halandumon Tower is to create a tourist attraction sa aton nga syudad. Kag ang Halandumon Tower ini nagasimbolo o being as mga Bacolod no, being resilience sa mga pagtilaw nga nagaabot sa aton, no. Kag simbolo man ining sa matuod nga chartered day sang Bacolod. Kung paminsaron pa ang price tag sa historical value sang sina nga tower, no, the Halandumon Tower, o wala nakatapusan nga debate. Since ginistoryahan ta ang 4.9 million nga Halandumon Tower, kay balo ka mo nga ang sa Lacson Lizarri Street, ang traffic light na bala, ginrehabilitate. Kag ang rehabilitation o ang pag-improve sang traffic light, kabalo ka mo kung pilang presyo, it cost the same as the Halandumon Tower, 4.9 million. Ang traffic light, rehabilitation na you heard me right, 4.9 million for rehabilitation. Kag hindi lang ina, may 5 sina kabilog na tag 4.9 million. So sa mga taga Bacolod, no, kung nagpumod ka mo, kagperting pagmulay sa Halandumon Tower, ang traffic light niya nga tag 4.9 million each. Kag 4.9 para sa rehabilitation, no. Kipsanta na lang ina. Kung are we just being selected sa mga dapat naton punaon or dapat bala naton pabulag-bulagan kag pabungol-bungulan lang ina?